Kag sa numero 1 sa mga balita, Subungan Law. Duha ka mga babae nga ginapatihan mga Chinese national sa ginaligar nga nagapanguha sang samples ka nagapangubra sang peke nga ID. May pila sila sa mga nakuhaan sa mga samples sang ID sa Barangay Estefania sa Bacolod City. May report si Nico Delphine. Nagligid pa nga bulan sa may duha ka mga babae nga Chinese nationals nga nagpadulong sa Purok Arabay 2 sa Barangay Estefania sa Bacolod. Ang driver nga ginhinago lamang sa ngalan nga si Ben, ang isa sa gintanyagan sang 400 pesos kabaylo sa duha ka mga government issued IDs nga ginkuhaan sang picture sa mga dumuluong. Oh, ang balila nga himuan nila account sa GCash. Okay, para kung may gaming makahampang. Okay. Kaya mo nang ilaya mo, dos, kaya mo nang tungamon. Kaya pa, pakita ang ID ko, ang driver's license, wa, picturean. Picturean ka man, di pa selfie-selfie, kapag sa ila cellphone sa picture, parang kuno, pagbalik nila, pagkakuan, tagaan ka nila kung sa account sa GCash para maka-intra ka sila gaming. Oh, pero wala na natabo. Why, hindi ako niya, kipad mo yung cellphone ko, e paano ko makakuha sa GCash? Hindi lang siyang nabiktima sa ilang lugar. May iban pagid. Sa ginpromisa nga 400 pesos, 100 pesos lang ang iyang nabaton. Ginpromisaan siya nga balikan lang siya nila, kagtagaan sang kulang nga 300 pesos sa madason nga simana. Pero wala ni sila makabalik. Suno kay Police Captain Francis Di Pasukat, ang hepe sang Police Station 4 sa Bacolod, matapos makabaton sang impormasyon. Gindala nila sa Police Station 4 ang duha para mausisa. Kagsuno sa duha ka mga ginaligar Chinese national, ginaparehistro lang nila sa e-wallet ang mga residente. Nag-aligar sila ng mga Filipino-Chinese sila ng mga negosyante. Gin-release ang PNP ang duha bangod wala man sang reklamo batok sa ila. Pamitir sa ID tapos tanmar kasi ya. Tapos ganyan ka 300, 500, 400. Muna na ano ya? Isa ka sir sa kinta niya ganyan o gingaan 500? Isa ako sa kinta niya ganyan pero wala ako na gano. Naman. Kaya nga nawag na si sir sa akong hindi na ako nungal ko, scam na. Diyan mo nang ipabantayan nila sa kong sa babaw, ang mga pagdakop siya ito ba? Kung may iba, nagbaligya agad sir? Oo, lumunda mo, hindi nagbaligya. Tapos to, doon na guna yung may misis nga, yan, basi scam na, kagamunin muna. Niblang budol-budol naman. Kaya nga, pagka Lunes ang aga, kibot ko, ato na ko San Carlos, pagkakuan. Gintiksan ko na ang nangwa to sa inyo sang ID to nga pagkakuan, gindakop de. Suno sa informant nga nagpahibalo sa kapulisan, mga tricycle driver ang kalabanan sa mga target sang duha ka mga persona. Hindi pa mapatod sa mga otoridad kung anong modus sang duha ka mga babae. Pero nagapati si punong barangay Jerry Tingson sang barangay Estefania nga tuyo sa mga nadakpan ang magpamintaha. Bangod may nakahatag man sa iya sang impormasyon nga nagapameke man sila sang ID. That's in fact anong ang reported nga nahimo niya. So, according sa driver na naton diri sa barangay. Propike. Of course pike kiti PSA mala na yang gimo. No? So that's why ngani pasalamat mata kay Father Chris nga insigida gitaw ganyo. So was na sa pagabaton sang information. Ang information gani nga nagapay direga pamalidya. No? Wala na may baluan kundi ang duha. Pero si Ben, ginakulbaan sa posibilidad nga gamito ng ilang mga ID sa modo sang duha ka mga babae. Tungod sini, nagapanawagan karon ang barangay upod sa kapulisan nga giliyon magpahibalo sa barangay ukon sa PNP kung may amusin nga nagakatabo sa inyong lugar. Nico Delphine para sa DGCast Negros.